bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga Guyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, in punto las 6 sa Taclosaga. Bombo Radyo Bacolod. Fast Paradyo Bombo! Maayong aga, syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Iyan naman ang pagdunong namon sa inyo sa madalalag ko bago, mainit-init pa nga mga balita dari sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong daw Biyernes, petsa 13 na kita sa bulan sang Mayo tuig 2022. Mga kabombo, una kita sa aton si mga headlines sa balita lokal. Provincial Election Supervisor sa Negros Occidental nagpanumdum sa tanan nga mga kandidato nga mag-file sa Statement of Contribution and Expenditures. Post-election cleanup committee sa Bacolod nagsugod na sa pagpanglimpyo kahapon. Samtang City Administrator sa Bacolod aminado nga apektado ang mga job order employees sa pagbaylo naman sang administrasyon. Masobra 1 million pesos nga balor sa illegal nga droga na kumpiskar sa drug bypass operation sa barangay Punta Taytay. Balita National, US President Joe Biden nagpanawag kay presumptive President Bongbong Marcos Jr. agud nga magpalabot sang pagpanginbulahan. Siyam ka party list groups nakasecure na sang pwesto sa House of Representatives. Vice President Leni Robredo makikita sa iya nga mga supporters sa Ateneo de Manila University karon sa hapon. Lingayen dagupan Archbishop Socrates Villegas halos nang emosyonal sang nagpasalamat sa youth volunteer sa command center sang PPCRV. Balita International, mga Ukrainians sa padagan sang hublag protesta sa gwa sa United Nations Office sa Geneva. North Korea nagdeklarar sang severe national emergency bangod sa unang nga kaso sang COVID. Balita sa negosyo, agricultural group nagapati nga posible mapanubo sa 20 pesos kada kilo ang presyo sang bugas apang may
kondisyon. Sa balita sa hinampang 31st Southeast Asian Games sa Hanoi, Vietnam, opisyal na nga nagbukas. Balita sa entertainment, aktor nga si Aljur Abrenica nagbuya sang maayo nga mga tinaga para sa iya ugangan nga si Robin Padilla nga nagapanguna sa senatorial race. Sa balita, espesyal, pasahero sang isa ka private plane sa Florida nangin instant pilot matapos nga mag-suffer sang medical emergency ang piloto. Philippine Standard Time, 3 minutos na nakalipas sa takla alas 6 sa aga mga kabombo. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapauna nga mga balita lokal. Upod sa inyo sining nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II. Kagbombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa nagapauna nga balita lokal, nagpanumdum ang Provincial Election Supervisor sa Negros Occidental sa mga kandidato. Nagdaugmano ko na pierde nga hindi pagkalipatan ang pag-file sa Statement of Contribution and Expenditures o kon ang SOSE sa pagpadigayo naman sa kampanya. Sunod sa kay Attorney Roberto Salazar, sa pag-file pa lamang sa Certificate of Candidacy o COC na paiblo na sa mga kandidato nga kabahin sa ila obligasyon ang pag-file sa SOSE. Ini ang required santo naman sa Section 11 sa Omnibus Election Code sa tanan nga kandidato nga nagdaugman sa eleksyon o kung wala. Binaagi sini matsekyar sa Commission on Elections sa COMELEC kung nagsobra sa gintalana nga magasto sa pagpangapanya ang isa ka kandidato. Naibuloan nga nakadepende man sa pwesto sa gobyerno nga ginapapilian ang kadakuon sang limitasyon sa magasto sa campaign period. Makitaan man sa SOSE kung pila ang balor sa mga kontribusyon nga nabaton sang kandidato kag nagagamit sa pagpangapanya angay o kung kaangay man sa mga campaign posters, flyers, endorsement kaiban pa. Naibuloan nga santo sa COMELEC nagdadangat sa 500 ang mga kandidato nga nagpapili sa nakalilain nga pwesto sa 2016 kag 2019 elections nationwide. Ang tubtob sa karon wala gihapon naka-file sa ila sini nga SOSE. Naibuloan man nga pila sa mga ini ang nagpapili liwat sa 2022 elections. Patag ni Salazar nga santo sa Omnibus Election Code ang mga mapapaslawan sa pag-file sa SOSE o kung naglapaw sa natalan nga budget, nagdaong mano ko na pierde ang may penalidad nga perpetual disqualification sa pagkaput sa bisan ano nga pwesto sa gobyerno. Sunod sa kay Salazar sa Negros Occidental, ang mga kandidato ang ginatagan sa 30 kaadlaw humanin sa election day agon nga mag-file sa ila sini nga SOSE sa taltapan sang COMELEC. Magluwas sa COMELEC ang Department of the Interior and Local Government o DILG ang nagapanumduman sa mga kandidato na nungod sa pag-file sa Statement of Contribution and Expenditures. They have to submit their statement of contribution and expenditures together with its attachment within 30 days from the conduct of the election. So 30 days from election, June 8 ang deadline. They were already notified of that when they filed their COC, but just the same, we will be notifying them. Win or lose ni, dapat ka mag-file sila sa ilang SOSE. Ang kabahin sa pagpatag ni Negros Occidental Provincial Election Supervisor, Attorney Roberto Salazar. Ginpahayag ni Bacolod City Administrator Attorney Edward Joseph Quansing nga nag-umpisa na kahapon ang operasyon sa Post-Election Cleanup Committee nga pagtinlo sa syudad gikan sa mga campaign materials kasunod sa 2022 elections. Ini ang ginpangunahan sa Department of Public Services o DPS, kag City Engineers Office kadungan sang bulig sang IPM service nga mga kontraktor sa pagpanghakot sa mga basura sa syudad. Kabahin man sa proseso ang pagkoordinar sa presidente sang Liga ng mga Barangay kag Sangguniang Kabataan. Agud niya mabuligan kag mapadasig ang pagpalo sa mga campaign materials, partikular na sa mga sunudlon nga barangay. Ginalauman man sa mga ini nga mas mangin madasig ang operasyon kag mabalik na sa normal ang dagway sang dalanon sa syudad. Ilabi na nga natapos na ang eleksyon. Wala naman sang pili ang pagpangbaklas kag pata sa bisan ano nga partido. Patag ni Attorney Quansing nga responsibilidad sa mga private property owners ang pagpanghimo sa mga campaign materials nga yara sa ilang propiedad apang mahimo man ini nga mapatigayon sang cleanup committee sa pahanugot sang tagiya. Panugyan sang city administrator nga dapat magbuligay ang tanan sa nasambit nga hilikoton para sa syudad. Ang post-election cleanup committee ang nangin pinakauna nga executive order nga ginpagwa ni outgoing Bacolod City Mayor Evilio Binglardia matapos ang 2022 elections.
Actually, nag-start na siya kagina. Kaya nag-po may instruction sa si Mayor nga ay amat-amat na natin through the DPS, the City Engineer's Office, in coordination na siya bumbuan with IPM at contractor sa basura to pick up ang mga waste materials na. We are in the process of drafting a memo para issue ni Mayor sa aton kaligan ng barangay. That's SK ka, buligan sa mga barangays, kaya nga sa mga suludlon, siyempre para mapadasig ka ang pangkakas, we need the help sa aton kabarangayan. Ang kabansbog payag ni Bacolod City Administrator Attorney Edward Joseph Quansing kasunod ang sang proklamasyon sang nagdaog sa lokal nga pwesto sa syudad. Si Mayor Bing ang nagpangayo naman sang updates sa kahimtangan sang eleksyon kasubong man sa peace and order. Ginapakamaayos sini nga nagpabilin nga malinong kag wala sang untoward incidents nga ginpatigayon nga pinili ay patag ni Quansing nga hands-on sa gihapon kag nagapadayon sa pagserbisyo ng alkalde sa pagtakop sang eleksyon. Pasadig sang city administrator nga nagapabilin ang function sang lokal nga gobyerno kag nagapabilin ang pagserbisyo sa publiko sa mga incumbent officials tubtub sa matapos ang mandato. Samtang aminado naman ang City Administrator sa syudad sa Bacolod nga apektado sa pagbaylo sa administrasyon ang mga job order o kung JO employees. Patag ni Attorney Edward Joseph Quansing nga ang mga JOs ang partikular nga ginhire sa nagapungko nga alkalde bangod ini ang ilang nga kilala kag hindi lamang bangod sa kinanglan sang dugang nga manpower. Ini ang dapat naman nga batunon sunod sa kay Quansing bangod ini ang realidad sa bahin sang papolitika. Welcome naman para sa ila ang informasyon nga ang mga JO sa Bacolod City Traffic Authority Office o bitaw nga makitaan nga nagaperform sa maayo ang ipabilin sang masunod nga administrasyon ni Mayor-elect Albi Benitez. Nagapati abogado nga ini bangod ginatagan sang balor ang skills sa mga job order traffic enforcers labi na gid nga maging usik lamang sa resources sang lokal nga gobyerno kung ang panibago nga administrasyon ang mag-hire kag mag-training pa sa panibagong mga main traffic enforcers sa dalanon sa syudad. Sa piyakabahin sa dalagan sa papolitika sa pagpungko ni Benitez sa pwesto sa Hunyo 30, kadungan man nga magatakop ang kontrata sang tanan nga mga JOs ka mga co-terminus contract sa idalom ni outgoing Mayor Evelio Bing Luridia las 12 sa uto sa kaangay nga adlaw. Sunod sa kay Quansing, kalakip sa mga co-terminus ang iya pwesto bilang city administrator. Sumuman ang city legal officers nga ginhire sa nauna nga administrasyon kung sa din sila ang required nga mag-utod sa ilang sinikoneksyon sa lokal nga gobyerno. We are not imposing anything on the next administration, pero that is welcome. Muna ang ila moon sa bitaw nga they will value the skills na sa ating nga bitaw personnel and to save money, okay di na ya. Kontrata nila is until the end of June. Noon time. Tanan nga co-terminus, those hired with the trust and confidence ang ating local chief executive or sang ating mayor, they are required to disassociate themselves from the local government. Ang dugang naman ang pagpahig ni Bacolod City Administrator Attorney Edward Joseph Quansing. Makaligad ang ginpatigayan nga pagbantay sa 2022 election sa mga Bureau of Fire Protection o BFP Negros Occidental personnels ang ginrecall na sa tagsa ka mga fire stations apang nagapabilin sa full alert status. Suno kay Negros Occidental Provincial Fire Marshal Chief Inspector Kim Celesio, ang mga bumbero ang gindeploy sa nagkalain-lain nga mga pooling center sumalin sang Mayo 6 tubtub Mayo 11. May mga nagluntad man nga insidente apang wala sang kaangtanan sa eleksyon. Suno kay Celesio, nagdangat sa ang nagluntad nga sunog nga ginrespondihan sa mga BFP personnel nga ginalakipan sa 3 ka residential fire, 1 ka Mir Canteen kag 1 ka rubbish fire. May 8 naman ka aksidente sa dalanon ang ginrespondihan man sang BFP personnel sang Mayo 6. Samtang duha naman ka kaso ang sang pagpamuno ang na-record gikan sa banwa sang Kawayan kag sang Kanduni. Nagdangat naman sa 12 ang mga medical cases kag pagbiyahe sa mga pasyente nga ginrespondihan sang BFP. Suno kay Silisio, wala sang untoward incidents nga na-record gikan sa mga pooling stations. Patag sa Provincial Fire Marshal nga nagapabilin sa full alert status ang BFP Negros Occidental apisar nga ginpabalik na sa tagsa ka mga fire stations sa mga bumbero. Preparado man kag nagapabilin nga nakahanda nga magresponder ang mga BFP personnel in kaso nga may magluntad nga emerhensya. Gindayaw man ni Celesio ang mga BFP personnel sa Negros Occidental bangod sa ilang nga pagsakripisyo, pagbantay kag pagsiguro nga agod nga manginhilway ang mga botante. Kasubong man ang mga BFP personnel ang nagasiguro gid nga wala sang insidente nga matabo sa mga pooling centers.
May mga incident kita pero hindi man siya election related. Sa fire incident from May 7 up to May 9, sunog ka is 5. May 3 kita ka residential, isa ka mercantile, isa ka rubbish fire malag siya. Not related na siya sa election. Fortunately, okay man, wala man sa may nakabo nga di mo sa sulod sa polling station. Sa subong full alert kita, galing kay gin-recall na nato ng tropa ka aral na lang sila sa station, di ba? Ang kabayan sa pagpayag ni Negros Occidental Provincial Fire Marshal Chief Inspector Kim Celesio. Samtang ginbuksan na kahapon ang licensing office extension sa Land Transportation Office o LTO Negros Occidental sa 4th floor sa Ayala Capital Central sa siyudad sa Bacolod. Sunod sa kay Attorney Gaudioso Hidusman, ang Assistant Regional Director sa LTO-6, ang tinutuloy sa pagbukas ng licensing office extension sa mall agod nga mabuhinan o kung decongest ang mga nagapadulong sa Negros Licensing Center sa Cottage Road, Bacolod City. Patag ni Hiduspan nga tuman nakagutok sa nasabit nga opisina kag tuman kadamo sa mga nagatransaksyon diri. Manumduman nga una naman nga nagsaradong anay licensing office extension nga napamtal sa Robinsons Mall gani tanan nga may transaksyon sa Negros Licensing Center na gadiretso naman. Kag sunod sa kay Hiduspan pinaagi sa gitukod nga 200 square meters nga licensing office sa Ayala Mall, matagan sang kailwayan kag mas maayo nga serbisyo ang mga kliyente. Ang licensing office extension ang sarang maka-cater sa renewal sa lisensya kasubong man ang pag-issue sa student permit. Patag sini nga wala pa sila naga-issue sang bago nga lisensya sa mall, kaya nagaulat pa ang maini nga matagan sang otorisasyon. Ang opisina sarang nga maka-cater sa 80 tuptub 100 ka mga transaksyon sa isa ka adlaw. Sunod sa kay Hiduspan, bisan sa unang adlaw sa pagbukas ng licensing office sa mall kahapon, madamo na giliyon sa mga nagpila nga mga kliyente. Bago sa kadamo sa luyag man transaksyon, sila ang naguntat na sa pagbaton las 11 pa lamang sa aga, kaging pabalik na lang sa masunod nga inadlaw ang mga naabtan sa cut-off time. Panumdum naman ni Hiduspan nga nakapost man sa Facebook page sa LTO-6 ang ilang nga mga operasyon kag mahimo gin o kung mahimo gid ini nga bisitahan sang mga pumuluyo. Ang ating goal is to congest ang ating Negros Licensing Center na nag-establish ang DLRO Ayala to bring to our clients ng convenience ang licensing transaction sa mall. Atong sa mga transaction is student lang and renewal of licenses. Ang kabahin naman sa pagpag ni Attorney Gaudioso Hiduspan, Assistant Regional Director sa LTO Region 6. Masobra 1.1 million pesos nga balos ng illegal nga droga ang nakumpiska sa drug bypass operation nga ginpatigayon sang City Drug Enforcement Unit o CDEU sa Puro Kapawa, Barangay Punta Taytay, Bacolod City kaina alauna sang kagahon. Sa impormasyon nga nakuha sang Bombo Radio ginkilala ang mga suspetsado kanday Pearl G. Ann Elera, 26 anyos, kag Rigel Troy Kimba, 20 anyos, lunsay mga high-valued individual o kan HVI, kag mga residente sa nasambit nga lugar. Nakuha sa ila paghinakop ang 1,500 pesos nga marked money, 200 pesos nga cash proceed, isa kasding bag, 32 ka mga heat seal transparent plastic sachet sang suspected shabu, kag isa ka knot tie transparent plastic bag nga nagaunod sang suspected shabu. Ang nakumpiskar nga illegal nga droga ang ginabanta nagabugat sang 174 grams kag may estimated market value nga 1,183,200 pesos. Sa karon nakahunong na ang mga suspetsado sa Bacolod Police Station 9 kay natala nga pasakan sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o kuno Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa anong ginapusan nga balita lokal, liwat nga dadako pa isa ka lalaki nga anay na priso na bangod sa illegal nga droga nga ginpatigayon nga drug bypass operation sa Nieta Village, Barangay Singkang Airport, Bacolod City, las 4 kapon sa kagahon. Sunod sa kay Police Major Johnny Puerto, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 8, ang suspetsado ng kilala kay Mark Lester Andaga, 42 anyos, kang residente sa Salvacion Subdivision sa may Barangay 6, Zone 5, Victorias, Negros Occidental. Ini ang nadakpan na sa tuwing 2016 bangod sa illegal nga droga kada kagwa sang 2019 pinaagi sa plea
bargaining. Si Andag ang watchlisted sa Victoria City Police Station kung saan nibuloan nga siya ang nagasigi gihapon sa illegal nga bulaton. Kahapon ini ang mag-renew naman kuntani sa supply sa illegal nga druga sa syudad sa Bacolod kag ukon magakuha naman sa bahin sang amo nga babayi. Natabuan naman nga ang babayi nga gingkuha sa suspetsado sa pangmangga ang assets ng kapulisan sunod sa kay Puerto na gasugilanon sila nga matapos pag-check-in. Pagkakuhaon naman sini ang ginrenew nga items. Bukod sini natigayon nga magatransaksyon ng kapulisan kahapon sa kagahon ka napatigayon ang bypass operation. Na-recover gikan diri ang 20 gramos sa suspected shabu nga ginabanta nagabalor sang 136,000 ka pesos. Ang suspetsado ang nakahunog karon sa kustudiya sa Bacolod Police Station kag natalan naman pasakan sang nagakaigo nga kaso. May previous drug offense man, nalakuan niya siya sa Victorias 2016, nagkuha niya siya 2019, bargain. Pagabi, amain po nga ma-renew siya sa Bacolod, na magkuha naman droga. Tapos mamanga, magkuha sa babae. Natabuan ang babae na kuha iya aton o ng transaksyon nga after nila mag-check-in, kung kuhaon ang droga nga na-renew iya. So mo na nga transaksyon as sa kagahon. Ang kabahin sa pagpag ni Police Major Jory Puerto, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 8. Philippine Standard Time, 18 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga. Kagkaroon na lito na kita sa dugang nga mga balita, ang mga detalye sa nagapauna nga mga balita national, kaiban pagid nga mga balita aton panumbalikan pagkatapos gilamang sini. Bombo Radio Bacolod. Fast Paradyo Bombo. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic, Fast Paradyo Bombo. Philippine Standard Time, 21 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Kagkaroon lito na kita sa mga detalye na. Sa ato nagapanguna nga balita national, gin-welcome sa mga pinuno sa Estados Unidos kag
China ang kadalagaan ni Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa pagka-presidente sa Pilipinas matapos gideklara sang bata sang anay diktador ang kadalagaan kadungan sa iya pagpanguna sa partial and unofficial tally sang COMELEC ang nagpromisa nga maging pinuno sa tanan nga Filipino. Gin-congratulate ni US President Joe Biden si Marcos Jr. pinaagi sa isa ka phone sunod sa statement sang White House ukon pinaagi sa isa ka phone call sunod sa statement sa White House. Sa impahayag nga naglaom ini nga magpadayon ang maayong nga relasyon sini sa Pilipinas. Ang madugay na nga treaty ally sang Washington sunod sa kay Biden, luyag sini nga i-expand ang bilateral cooperation sa madamo nga mga issues kalikip na ang COVID-19 pandemic, krisis sa klima, economic growth, kag respeto sa tawhanon nga kinamatarong. Nakikhinunanon man si Chinese President Xi Jinping kay Marcos Jr. sa Miyerkules sunod sa Chinese State Television. Kung sa din, gin-highlight sa Chinese leader nga ang duha ka pungsod anangin partners through thick and thin. Sunod sa kay Xi, nakita sini ang dako nga importansya sa pagdevelop sa relasyon kang sabahin sang China kag Pilipinas kag willing ini nga magtukod sa maayo nga working relationship kay President-elect Marcos kay ipadayon ang pag-abinay sa duha ka pungsod. Ang Pilipinas ang nagapungko sa tubang sa tensyon sa tunga sa US and China. Hindi magnubo sa siyam ka mga party list groups ang nakasecure na sang pwesto sa House of Representatives santo sa partial kag official tally. Kasang Commission on Election akon COMELEC nga mga nagapungko bilang National Board of Canvasser akon NBOC sang Webes ang mga party list nga nakabaton sang hindi magnubo 2% sa mga boto nga required para sa proclamation sunod sa National Tally Sheet Report na number 2 sang NBOC ang ginalakipan sang Act 6. Ako Bicol, one rider party list, 4-piece ang probinsyano. Sagip, Sibak, ako Bisaya, kag probinsyano ako. Santo sa layi ang isa ka party list group ang makakuha sang hindi magnubo 2%. Sang total number sang boto sa party list race, ang mga entitled sang isa ka seat sa House of Representatives. Ang mga nakalapaw sa 2% nga threshold, ang mga entitled sa duga nga seats nga proportionate sa numero sa mga boto. Apang kabugusan nga numero sang bangko para sa winning party list groups ang dapat nga hindi maglapaw sa 3. Ang mga wala nakalabot sa 2% nga requirement. Ang sarang sa gihapon nga makasecure sang seat sa Kamara, bangod ang party list law ang naga-require sang 20% sang House members ang magahalin sa party list ranks. Samtang makikita naman si Vice President Leni Robredo sa iya mga supporters sa Ateneo de Manila University sa Quezon City, subong adlaw sunod sa iya tagpamaba nga si Barry Gutierrez. Sa Twitter, ginanunsya ni Gutierrez nga ang venue para sa Thanksgiving gathering ni Robredo ang padagayuno na lamang sa Ateneo matapos wala naghatag sa permit ang Quezon City government para sa event nga padagayunon kuntani sa Quezon Memorial Circle. Sunod sa kay Gutierrez, apisar nga ginakasubo nila ini, ila naman nga ginarespeto ang desisyon sa lokal nga gobyerno. Sa isa ka statement kay pag sa Quezon City government nga ang Quezon Memorial Circle ang hindi ideal venue para sa event, bangod nga posible ini nga makatugas ang problema sa mga motorista kag commuters. Ang event subong adlaw ang patagayunon para sa mga supporters ni Robredo nga nagapangampanya para sa iya presidential bid sa natapos nga May 9 elections. Samtang kahapon, nag-live si Robredo sa iya official Facebook page kag ginpakita ang mga regalo nga iya nabaton samtang ini ang nagapangkampanya. Sunod diri pila sa mga ini ang iya igapanagtag bilang souvenir sa iya mga supporters kag volunteers sa event. Subong man samtang ang iban ay ga-auction agod nga makaagom sa pundo para sa ila sini nga mga proyekto. Samtang ginpalakpakan ni Lingayen Dagupan Archbishop Socrates Villegas ang mga youth volunteers sa Command Center sa Church-Based Pool Watchdog Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV nga mo ang nagapatigayon sang parallel count sang 2022 elections. Emotional nga ginpahayag ni Villegas nga hindi ila pwede nga mabayaran ang mga PPCRV volunteers apang ang Ginoo lamang ang makabayad sa ila. Sunod sa iya
na touch ini kag na-inspire sa mga volunteers. Gindugang man sini nga nakahibalo ang Ginoo sang ilang mga sakripisyo. Nakahibalo ni sang tanan kag siya ang nakakita sang maayo nga tagpusoon sa mga pamatanon. Sunod diri sila ang mga hamtong pa apang mga baganihan na kag mahinatagon. Sang Miyerkules madamo ang mga youth volunteers ang nagpadulong sa PPCRV para sa parallel count. Kag iban sa mga ini ang hindi pa eligible nga magboto. Suno kay Villegas ang ginpatigan nga eleksyon ang nag-highlight man sang kinahanglanon sang pungsod nga healing kaya ginatudlo ang pagtunga o ng pagka-divided sa mga Filipino. Suno sa iya, divided ang mga pumuluyo kag kinahanglan sang healing. Gani kinahanglan ang Ginoo kag ang eleksyon ang nag-highlight na lamang nga kinahanglan sang pungsod ang healing. Nagpanugyan man ini sa masunod nga mga pinuno sang pungsod nga magserbe sang maayo kag hakso ng mga pigado kag mga kabataan. PPCRV volunteers, hindi namin kayo pwedeng bayaran. Hindi namin kayo kayang bayaran because only God can pay you. And God knows your sacrifices and the Lord knows everything. And the Lord knows the good hearts of these young people. They're so young and they're so heroic and they're so generous. And I'm really touched and inspired. Ang kaban sa pagpahayag ni Lingayen Dagupan Archbishop Socrates Villegas, samtang ginreport sa Parish Pastoral Council for Responsible Voting o kon PPCRV ang 100% match sa tunga sang 16,820 election returns nga ginproseso sini kag ang tali sa Transparency Media Server para sa 2022 elections ang nasambit nga 16,820 election returns. Ang ginvalidate sang election watchdog ang kabahin sang 24,640 election returns nga nabaton sini sang Webes alas 11:20 sang aga. Ang election returns nagikan sa Metro Manila, Pangasinan, Ilocos Norte, Sorsogon, Laguna, Cavite, Bulacan, Rizal kag Misamis Occidental. Ang COMELEC ang nagapungko bilang National Board of Canvassers o kon NBOC ang naka-canvas na sang kabugusan nga 121 certificates of canvass sang Webes. Ang aktor nga si Robin Padilla ang nagapunguna sa gihapon sa senatorial elections santo sa partial kag official canvassing results sa apat ka mga rehiyon nga ginpagwa sang NBOC sang Webes sang aga. Sa arong napusan nga balita national, ginreport naman sa Parish Pastoral Council for Responsible Voting o kon PPCRV ang 100% match sa tunga sang 16,820 ka mga election returns o kon ERs nga ginproseso sini kag ang tali sa Transparency Media Server para sa 2022 elections. Ang nasambit nga 16,820 ERs o kon election returns na ginvalidate sang election watchdog ang kabahin sa 24,640 election returns na nabaton sini sa Webes alas 11:20 sang aga. Ang election returns nagikan naman sa Metro Manila, Pangasinan, Ilocos Norte, Sorsogon, Laguna, Cavite, Bulacan, Rizal kag Misamis Occidental. Ang COMELEC ang nagapungko bilang National Board of Canvassers o kon NBOC. Naka-canvas na sa kabugusan nga 121 ka mga certificates of canvass sa Webes. Ang aktor nga si Robin Padilla nagapanguna sa gihapon sa senatorial elections santo sa partial and official canvassing results sa apat ka mga rehiyon ang ginpagwa sang NBOC sa Webes sang aga. Philippine Standard Time, 30 minutos na ang nakalipas sa taklalas 6 sa aga mga kabombo. Kakaroon dito kita sa mga detalye na sa ato nagapanguna nga balita international. Nagpatigayon sang protesta sa gwa sang United Nations o kon UN Office sa Geneva ang mga Ukrainians sa special session sa UN Human Rights Council na tuoy sa giyera sa Ukraine kahapon. Ginsigitan sang mga Ukrainians sa ilang gitawag nga sheer horror kag pure evil nga pagpangatake sang Russia sa ilang pungsod kadungan sa pagpatigayon sa United Nations Human Rights Council subahin sang extraordinary session na tuoy sa nagakatabo sa Ukraine. Sa tilikdan nga bulan, ginsuspender sang United Nations General Assembly ang Russia nagikan sa Human Rights Council batok sa alegasyon sa bahin sang war crimes ang ginhimo sa mga tropa sa bahin sang pungsod Ukraine. Ang India nalakip sa 58 ka mga nasyon nga nag-abstain sa among resolution. Sa sesyon, gipayag ni Indra Mani Pandey, ang permanent representative sa India sa Geneva, nga ang posisyon sa Indian government sa nagapadayon nga giyera sa Ukraine ang steadfast kag consistent. Sunod sa iya,
Iya nagapabilin sila nga nagakangawa sa nagapadayon nga developments kapadayon nga nagapanawagan sa gilayon nga pagpauntata sang ginamo kag pagpang abuso. Kag sa ato ng katapusan nga balita sa luwas ang pungsod kadto naman kita sa North Korea. Nagdeklarar sang severe national emergency ang North Korea matapos nagkumpirmar o kung ginkumpirmar ang 11 nga kaso ng COVID-19 sa pungsod. Kag nagpromesa ang pinuno nga si Kim Jong-un nga i-eliminate ang virus. Ang nuclear-armed nga pungsod ang hubalin sadto. Wala nag-ako nga may kaso ini sang COVID-19 kadungan sa pag-impose ang gobyerno sang hugot nga coronavirus blockade sa mga borders sumalin sang nagsugod ang pandemic sang 2020 apang ang mga samples nga gidkuha sa mga pasyente nga nagasuprar sang hilanat sa capital sa North Korea nga Pyongyang ang nagagwa nga consistent with makalalaton nga Omicron variant suno sa Korean Central News Agency. Ang top officials kalakip na ang leader nga si Kim Jong-un ang nagpatigayon sang krisis sa Politburo meeting agod nga diskusyonan ang outbreak nga ginanunsyar nga sila ang maga-implementar sang maximum emergency virus control system. Suno kay Kim sa meeting, ang goal amo ang ma-eliminate ang ugat sa madasig nga tinion. Suno sa KCNA, nagapasalig si Kim Jong-un nga bangod sa mataas nga political awareness sa mga pumuluyo, ila malampuwasan ang emergency kag madaog ang emergency quarantine project. Nagpanawagan si Kim sa mas hugot nga border controls kag lockdown measures kag ginahambal ang mga pumuluyo nga punggan ang paglaptas ang malisyoso nga virus pagi sa pagblock sa ilang mga area sa tanan nga syudad kag banwa sa pungsod. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo, nagapating isa ka agricultural group nga posible nga mapanubo sa 20 pesos kada kilo. Ang presyo sang bugas sagod nga ini ang mahimo lamang kon mayara lamang sang subsidiya nagikan sa gobyerno. Suno kay Jojo Ko, chairperson sang Philippine Confederation of Grains Association, mangin posible lamang ang 20 pesos kada kilo sang bugas kung may government subsidy. Kag kung ang bugas ang nagikan sa National Food Authority, sunod diri kung wala sang subsidy, mabudlay ini nga matabo apisar nga mag-import pa ang Pilipinas sa Vietnam, Thailand, Cambodia kag Myanmar. Sunod sa iya mas maayo kung ang gobyerno ang magapanagtag sang mga food coupon sa mga nagakinahanglan sang barato nga bugas. Sunod ay ko, kung mag-import ang gobyerno, mas barato ang mangin balor tapos subsidized. Apang kon subsidy, dapat hatagan sang food coupons ang nagakadapat nga makabaton. Sunod sa iya, pwede nga makabakal sini sa balor sang gin-subsidize ang gobyerno nga ang NFA rice. Ni Tom Dekaghari ang tinutuyo sang bugas nga para sa mga pigado apang matabo suno kay ko sa barato nga bugas baklon ni sa mga tabo sa 20 pesos nga balor kag ipakaon sa mga ido sa mga manggaranon. Ginatag sini nga kun wala sang subsidy nga gikan sa gobyerno, hindi mangin posible nga panubuon ang presyo sang bugas sa 20 pesos nga wala nagaanto sa mga manghuma nagikan sa manubo nga presyo sang humay. Samtang sa ito naman nga foreign exchange rate, ang US dollar may baylo nga 52 pesos 26 centavos, ang Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos 65 centavos, ang Singaporean dollar may baylo nga 37 pesos 61 centavos, ang Saudi Arabian Riyal may baylo nga 13 pesos 93 centavos, samtang ang euro may baylo nga 54 pesos 96 centavos. Sa average naman nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Caltex, Shell kag Petron stations, ang unleaded ang nagabalor sang 73 pesos 55 centavos, tubtob 74 pesos 54 centavos, ang premium nagabalor sang 74 pesos 30 centavos, tubtob 78 pesos 4 centavos, ang diesel nagabalor sang 77 pesos 93 centavos, tubtob 80 pesos 12 centavos. Samtang sa ato nga balita sa hinampang, opisyal na nga ginbuksan ang 31st Southeast Asian Games kahapon sa Hanoi, Vietnam. Kung sa diin, masobra sa 5,000 ka mga atleta, lakip na ang pila ka mga Olympic champions nagikan sa 11 ka mga nasyon ang nagalamsang medalya sa biannual tournament. Ang mga traditional games kaangay sang basketball, swimming kag athletics ang kabayan sang games apang ginalakipan man ni sang regional sports
nga sipak takraw kagyaman pa nga esports. Ang flag bearers ng Pilipinas nga si star pole vaulter EJ Obiana ang may tinutuyo nga depensahan ng iyang 2019 gold, samtang ang kaangay sini nga Olympian nga si Heidelin Diaz ang nagalaom sang duga nga weightlifting trophy para sa iyang collection matapos ang iyang gold winning performance sa 2022 Olympic Games. Si Obiana ang nagpanguna sa Parade of Nations para sa delegates ng Pilipinas bilang top pole vaulter sang Asia. Siyang nagbitbit sang national flag kadungan sang pagmarcha sa national team sa Midin National Stadium. Kaupod sini ang 30 ka mga miyembro ng Philippine contingent nga lakip na si Philippine Olympic Committee President Bambol Tolentino. Magakumpit man sa game si silver medalist Nesty Peticio kag bronze medalist Yumer Marshall sa boxing. Ang Pilipinas ang nagpadala sang kabugusan nga 495 ka mga atleta nga magakumpit sa 39 ka mga sports kag luyag depensahan ng corona sang 2019 sa nasambit nga games. Sa tinalikdan nga tuig nakakuha ang Pilipinas ang 149 ka mga gold, 117 ka mga silver, kag 121 ka mga bronze medal sa overall SEA Games Championship. Nakuha man sang pungsod ang overall title sang 2005. Samtang dito kita sa balita sa entertainment, nagbubo sang maayong nga mga tinaga ang aktor nga si Aljur Abrenica sa iya father-in-law nga si Robin Padilla san siya ang gipamangkot na tuy sa pagpanguna sini sa senatorial race sa 2022 elections. Sa press conference sa pelikula ni Aljur, gipahig sini nga iya ginakalipay nga si Robin Padilla ang nagapanguna sa listahan sa mga senador nga nagapadalagan sa May 9 elections. Bangod, matudtuod nga mabinuligon ang veterano nga aktor. Sunod diri, deserve sini nga mangin number 1 kag malipayon ini sa resulta. Sunod sa kay Aljur Abrenica, mangin ang mga stuntman ginabuligan ni Robin kag mataas ang panulok sini sa iya father-in-law. Sunod pa diri, si Robin ang may abilidad nga kung may isa ka tawo nga dapat ibutang sa posisyon agud may isa ka leader, siya ini dapat. Wala man gikalimta ni Padilla ang mga tawo kag nakaibalo ini mag-insyende sa nakalinlain nga sitwasyon. Sunod sa iya dako nga bulig nga nakasulod sa Senado, ang action star bangod nakaibalo siya kung ano ang dapat kayhon sa industriya. Samtang sa ato naman nga Bombo Health News, makapila ka bala ka beses nagailes ang habol, punda kag bedsheet. Santo sa 2012 poll sang National Sleep Foundation, 91% sa mga tawo ang nagailes ang ilang habol, punda kag bedsheets makaduha ka beses sa isa ka bulan. Apisar nga common rule of thumb nga ini ang dapat gina-rekomendar sa mga eksperto nga labhan ini sa tagsa ka semana. Ini bangod ang aton nga ginahapin sa aton nga hiligdaan. Ang ginatapikan sa mga bagay nga hindi naton makitaan kaya ngay lamang sang linibo nga dead skin, dust mites kagiban pa nga kinahanglan naton inilabhan kada semana. Pila sa aton ang may allergies kag sensitibo sa yabok. Kung kaisa mayara sang infection o kung pilas nga naga sa gaid sa aton nga mga habol kag bedsheets, iban sa aton ang tuman nga ginabalhas kung kita ang nagakatulog. Ang aton nga pet ka nga isang ido, ang sarang man nga makatulog sa aton nga hiligdaan, nagakaon kita sang aton nga ginahigdaan. Nagatulog nga wala nakapanibin, kay nagatulog nga wala sang bayo, ilabi na ang mga kalalakinan. Ang hindi paglabas ang bedsheet, habol kag punda kada semana ang naga-expose sa aton sa fungi, bakterya, yabo kag mga balahibo sang ido o kunkuring nga makita sa ginagamit ta sa aton nga pagtulog. Hindi man ini makatuga sa imo sang masakit, apang sarang man ini nga halinan sang paglala sang eczema sa mga tawo o kon nagasuprer sang contact dermatitis. Agud nga malikawan ini ginarekomendar sa mga eksperto nga magluwas sa paglaba sa ginagamit magtulog, dapat magpanibin antes magtulog. Likawan ang paghigda matapos mabalhasan, kag sa mga babaye kuhaon ng make-up antes magtulog. Philippine Standard Time, 40 minutos na nakalipas sa takla alas 6 sa aga mga kabombo. Kag sabay naman sa aton sinibalitang espesyal. Nakaagi ka na bala palupad sa eroplano sa mobile game, computer o kon sa arcade? Masalangan mo ehan kung ikaw ang mapilitan nga magpalupad sa matudtuod nga eroplano. Isa ka pasero nga wala sa eksperyensya sa pagpalupad sa eroplano ang nahimo nga mapahugpa ang magamay nga eroplano sa Florida Airport sa Estados Unidos matapos nga makaangkon sang medical emergency ang piloto sang Miyerkules.
ang nagserbi nga piloto nga nagaisahanon nga pasahero sa bahin sa single engine Cessna 208 ang nagsalig lamang sa air traffic control nga amo ang nagagiya sa iya agon nga hilway nga makahugpa sa Palm Beach International Airport kapin 68 kamilya sa laminhan nga bahin sa Miami. Naibulaan nga nakabaton sa emergency call sa udto sang Martes gikan sa pasahero ang mga opisyales sang Fort Pierce nga nagapayag nga yara sila sa seryoso nga sitwasyon. Pahayag sini nga incoherent uko nadula sa wisyo ang piloto kag wala ini sa ihibalo sa kung paano magpalupad sa eroplano. Sang gipamangkot ini kung sa diina sila dapat o kung sabat naman sa pasahero nga wala ini sang idea apang makita na sini ang Florida coastline. Ginambala naman ini sang air traffic official nga ipabilin lamang ang level sang pakpak sa eroplano kag usuyon lamang ang baybayon sa norte o kung bisan sa sur nga direksyon agon nga ila ini nga makitaan. Pahayag ni Air Traffic Controller Robert Morgan nga nakabulig ang eksperyensya sini bilang flight instructor agon nga magiyahan ang pasahero nga wala naging pangalanan sa pagpahugpa sini sa eroplano. Sunod kay Morgan, kalmado lamang ang pasahero kag nagapahayag lamang ini nga wala siya sang ihibalo sa pagpalupad kag wala man ini sa ihibalo kung paano mapauntat ang eroplano sa tion nga makatapak na sa runway. Adugang pa ni Morgan nga matapos ang insidente, halos daw mahibi man ini bangod tuman kataas ang nahugtan sini nga adrenaline kag kakulba. Kag sunod diri ginhakos siya sang pasahero kag ginpasalamatan bangod sa pagbulig sini agon nga hilway siya nga makabalik sa iya nagabusong nga asawa. Wala naman ginapagba kun ano ang kondisyon sa piloto kun ang site sang medical emergency. Apang gipahig sang Palm Beach Fire Rescue nga isa ka pasyente ang gindala sa hospital makaligad nga nakahugpa ang eroplano. Sabay sa aton sining weather update, las 3 kaina sa kagahon uli nga nakitaan ang low pressure area o kon LPA nga nakabase sa 220 kilometers east ng Davao City. Ini ang naka-embed sa Intertropical Convergence Zone o kon ITCZ nga nag-aapekto sa Mindanao. Ang Mindanao kag Eastern Visayas ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan kag pagdaguob tugas sa LPA o kon ITCZ. Ang Metro Manila naman kag nabilin nga bahin sa pusod ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may pagulan kag pagdaguob tugas sa easterlies o kon localized thunderstorms. Ang bilog nga pusod ang maka-eksperyensya sa mahinay tubtob kasarangan nga paghuyop sang hangin sa nabagatnan na sinangan tubtob nabagatnan. Ang baybayo naman ang may mahinay tubtob kasarangan nga pagbalod. Sabay naman sa aton sini nga temperatura, ang Metro Manila yara sa 27 to 36 degrees Celsius. Ang antad sa temperatura may 38% nga tsansa sa pag-ulan diri kag ang hangin yara sa kabaskugon nga 0 kilometers per hour. Partly cloudy. Sa Kawayan, 24 to 37 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 5% ang tsansa sa pagulan. Ang hangin ay makikibasgon nga 2 kilometros kada oras, partly cloudy. Sa Iloilo naman, 26 to 33 degrees Celsius. 30% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin yara sa kabaskugon nga 6 kilometers per hour, mostly cloudy. Sa Davao, 24 to 29 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 59% ang tsansa sa pag-ulan. Ang hangin ay may kabaskugon nga 5 kilometers per hour, mostly cloudy. Kag dili naman sa syudad sang Bacolod, the City of Smiles, 25 to 32 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 9% ang tsansa nga magaulan diri kag ang hangin yara sa kabaskugon nga 2 kilometers per hour, mostly cloudy. Ang adlaw nagbutlak las 5:27 subong nga aga kag magatulod las 6:03 karon sa Kasisidmon. Philippine Standard Time, 45 minutos na nakalipas sa takna las 6 aga mga kabombo. Kag amuyad to ang pagdulong lamon sa inyo sa madalalag ko bag-o mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Biyernes petsa 13 na kita sa bulan sang Mayo 2022. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa ang Bombo Report 2nd Edition upo naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa gyapon nini ang inyong nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis, sige padala sa aton maukon nga tagpalamati. Pagkapasaw ni Bombo Daniel Lectores, ang aton siningan news analysis may tigulo,
Laila de Lima. Makapiktuayhan ang pagbawi ni Espinosa sa pag-implikar kay Senador de Lima nga nagaligar nagabaton sang kwarta halin sa bilibid nga mga durugista. Ano ayan ang mangin legal nga implikasyon sa mga ginabuhi sa iya nga mga akusasyon na ngayon naganisang kapatawaran si Espinosa nga hindi matuod ang mga ginpato-pato niya. Apang dipindi pa ini sa prosekusyon kung ang pagbawi ila pagabatunon kay kabudlay man sang tawo nga imo prisuhon sa mga di matuod nga mga aligasyon. Kabay pa nga nagasugid lang siya sa matuod sa mga wala basihan nga mga pagpasibangod. Balantayan ini nga kaso kung mahilway pa siya sa paghingabot sang gobyerno. Ang ini ang pauna-una pananawan ng inpadala ni Leo Seralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info.